Sa number 3, temporaryo anay nga iga-suspend ang vaccination requirement para sa 5 to 11 years old para sa face-to-face classes bungod sa kulang nga supply sa bakuna. Ma-report si Nico Delfin. Wala pa sang patod nga schedule para sa pag-abot sang dugang nga supply sang Pfizer vaccines nga igatala na para sa 5 to 11-year-old vaccination program sa Bacolod. Suno kay Ang, Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center, ila i-recommend ang pag-suspend anay sang vaccination requirement para sa mga estudyante sa elementary nga ginapaabot magabalik sa face-to-face classes. Ginkalipay naman ini sang Iloy nga si Marian Gualdrapa, pero desidido siya nga mapabakunahan ang 5 niya katuig nga anak nga babayi nga luyag man magbalik para sa face-to-face classes. Siyempre para maprotektahan lang sila. Saan mo plano pabakunahan bata mo? Enseguida. Ginaabi-abi naman ini ni Councilor Rinicito Novero, chairperson sang Committee on Education, samtang wala pa sang available nga supply sang bakuna para sa mga kabataan. Well, I'm open to that option, but we will discuss that more intelligently. Kaya hindi na require mga teachers to be fully vaccinated. On the other hand, ang mga kabataan. Ang Apolinario Mabini Elementary School, isa sa 70 ka mga eskwelahan nga naghinyo sang approval halin sa Local School Board kag EUC para sa igapatuman nga face-to-face classes antes matapos ang bulan sang Marso. Plano nila nga mag-issue anay sang waiver sa mga ginikanan sang 82 ka mga estudyante nga tugutan para makabalik sa classroom. A waiver lang gidanay nga pag may ara ang bulong magabot, mapapaksin sila. But pag may bulong na nga hindi siya magpabaksin ng bata, technically ang according sa city naton hindi siya pag-impon sa kabataan kay ano kuno mo kadelikado ng batang unvaccinated i-impon mo sa vaccinated na kabataan. Isa sa mga nakasugtan sang local school board para sa ginalauman nga pagbalik sang face-to-face classes ang mga dapat fully vaccinated ang mga manunudlo kag ang mga estudyante pati ng katapo sang ila panimalay. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.